Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Mayor Jerry Treñas nag-apila sa DOH nga dasigon ang vaccination nga ginapatigayon. Kag Iloilo City Government nakabaton sang anom ka mga bag-o nga ambulansya. Nagtambong si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa symbolic vaccination nga ginpatigayon sa St. Paul Hospital Iloilo kaina sang aga. Upod sang alkalde ang mga katapos sang coordinated operations to defeat epidemic o code team sang Department of Health. Nagapadayon ang vaccination sa mga health worker nga nadistino sa mga COVID referral hospital. Ang bakuna, donasyon gikan sa national government. Kahapon, nagabot ang 10,000 ka dosang AstraZeneca kag 16,880 ka dosang Sinovac. Apang ang AstraZeneca wala pa mabakuna sa mga health workers. Gani, nagahingyo ang alkalde nga kuntani dasigon ang ginapatigayon nga vaccination. Ang akon lang concern, gapangayo ko, tani may sense of urgency man ang DOH. Kagapon pa na nag-abot ang mga vaccine sa AstraZeneca. Ang ila tani plano buwas pa ipanagtag, no? So, if we have a sense of urgency, we will understand that every second, every minute counts, no? Kung mapatugyan mo na sa mga ospital, then ma-injeksyonan na nila ang ila nga mga staff. Kag ini sila nga staff, amo na yung una nga nagatubang sa mga COVID-positive patients. Ginauna sa vaccination ang mga health workers. Pagkatapos sini ang iban nga mga healthcare workers sa mga health center, mga immunocompromised kag senior citizens. Sa bahin sang Iloilo City Government, igapatawag ang mga District Health Center Officer agud sugudan na ang paglista para sa mga mapabakuna. Sa Hulyo ginalauman ang pag-abot sang AstraZeneca vaccine nga ginbakal sang syudad. So we will be calling on our District Health Center officers, GWAS, para nga mapanglista na. And mag-istorya kita sa DOH later on. Kay tiwai pa ang aton niya nga gin-procure sa July pa maabot, no? Sa pihak nga bahin, ginkalipay naman sang alkalde ang anom ka bag-o nga mga ambulansya nga gintugyan sang Department of Health para sa syudad. Suno sa alkalde, nakakita siya sang pondo antes matapos ang iya termino bilang kongresista sang Iloilo City. On my last year as congressman, may pondo ako nga nakuha, na-identify kag amo ning anom ka ambulansya, no? Took a while. Hasta nga malabot diri sa aton, but nagapasalamat gid ko nga finally ari ng anom ka ambulances. Ang mga ambulansya ang igatugyan sa 9 ka mga district health centers. Preposition tani sa aton nga 9 ka district health centers. Kulang pa kita 3 para sa aton nga district health centers. Kay 9 na sila kabilog, kay 2 ka district health center diri sa city proper, 2 man sa aton sa Haro. So that makes it 9, no? Sang anom ni siguro i-distribute na lang ni Anay, and I will be looking for additional funds para makabakal kita 3 pa. Dugang pasang alkalde, dako ang mabulig sang sini nga mga ambulansya sa tion sang emerhensya. Panawagan man sini sa tanan nga mag-isa kag magkooperar sa mga health protocol agud mas madasig ang pagtapna sa COVID-19. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Ilonggo family sa UK ang nag-compose ng ambahanon bilang suporta sa vaccination campaign kontra COVID-19. My mama now wants a COVID vaccine, COVID vaccine, COVID vaccine. My mama now wants a COVID vaccine, COVID vaccine now. Ini ang music video sang ambahanon nga gin-compose sang mag-asawa nga balatongan, pareho nga healthcare workers sa United Kingdom. Sila man ang nagkanta kag nagtukar upod ang ila 12 anyos nga bata nga si Liam. Ang vaccine song ginagamit subong sa vaccination campaign sang isa ka healthcare facility nga ginaobrahan ni Lloyd. Ang kanta is based sa amon nga original song gin-release na amon mga 2 years ago.
Marmalade Shake ang ngalan niya. Tapos after sang naga-show na kami sa online shows namon, mga virtual shows, may isa kami nga fan nga amon neighbor, Briton nga neighbor namon, ginasikrito yagiligya sulat sa sang lyrics sa ang kanta namon, pero ang lyrics is COVID vaccine team. So ang ginistorya sa akon to, mako sige sulaton ta nga nami siya. So from there naglabot na sa gin-record na namon ni Jackie kag ni Liam. Tapos after nabalaan sa hospital, dugin brought up namon kay gapangayo sila bulig how to encourage especially ang staff sa hospital. So gin brought up na kon sa isa ka meeting. Amo to dito na kami nag-produce ang music video. Ginhimo ang kanta para sa mga nagapang duha-duha pa nga magpabakuna kontra COVID-19. Ang akon gid nga kay ang amo na yan bako ang mother ko medyo duda sa sang pag-roll out sa vaccine. Pero amo na gusto mo namon at least na-convince man siya kag ang tanan namon yung mga kilala nga ay wala man gali kakadlokan. So salig lang kita kag para magbalik magwa na ta sa pandemic ani. Ang kanta, it sends a message of positive vibes about the vaccine. It acknowledges gid pati ang hard work sang mga healthcare workers mandiri kag sa bilog nga kalibutan. Subong, bantog na ang kanta sa ila lugar sa UK, bagay nga wala gid ginlauman sang mag-asawa. Ginkalipay sa mga ini, nakapalapnag sila sang good vibes sa pareho nga mga Pilipino sa UK kag bisan diri sa Pilipinas. Sila nga duha ang pareho nga nakabaton na sang first dose sang COVID-19 vaccine. Mensahe nila sa mga nagaduda sa vaccine, Mas maayo gid kung sa masaligan na gid nga information provider gid ang ko sa mga balita kag sa mas maayo pa nga didto kamo sa masaligan sa mga professional gid bala. Kay ti kung baga hindi ka man magpapintas ang imo balay kung hindi pintor gid nga professional ang maobra. So amo man na ang sa vaccine. Masalig lang kita sa mga tawo nga nagtuon sina kag nag-obra nag-usik sang ila kabuhi kag chimpo para nga obrahon ining vaccine para sa aton tanan. Sa mga nahadlok, siguro magbasa, I think, more information about sa vaccine, sa World Health Organization, na website. Kay dito, I think, mas maintindihan nga safe siya kag approved gid siya. Soulmates ang banda sang mag-asawa nga nagapatigayon man sa mga shows sa UK. Sang gin-lockdown ang UK sang nagligad nga tuig, kabahin man sila sang Filipino community nga naghatag sang bulig sa pareho nga mga Filipino nga apektado sang lockdown. Ang mag-asawa tumandok sang Santa Barbara kag Cabanatuan, Iloilo. Sila pareho nagtapos sang pagtuon sa separado nga universidad sa Iloilo City. Mama now wants the COVID vaccine, COVID vaccine, COVID vaccine. My mama now wants the COVID vaccine, COVID vaccine now. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Miyembro sang JPT Uswag Artist, nag-ubra sang panibag-ong ambahanon halad para sa mga Ilonggo. Iloilo, bangon bago, Iloilo, Uswag, Iloilo, syudad ko, ipabugal ko. Isa ka ambahanon, 18 ka Ilonggo singers kag 3 ka instrumentalist. Sila ang nagabug-os sang JPT Uswag Artist. Sang damlag lang panibag-o nga ambahanon, halad sa mga Ilonggo ang ilagindihon. Duha sa miyembro amo ang mag-asawa nga Lindy kag Marty Katikista. Ilagin pahayag nga ang tinutuyo sini nga ambahanon amo ang pagpakita sang pagbato sa mga Ilonggo sa panahon sang pandemya. So, ang inspirasyon namon sa pag-obra sang kanta nga ni is the new normal of Iloilo City. Kag in spite sang pandemic, ang mga tao sa syudad sang Iloilo wala gid nagauntat sa pagigugma. Muna siya ang inspirasyon namon sa song. Isa ka bugal sang mag-asawa ang mangin kabahin sang grupo sang kilala nga Ilonggo artist. Very happy kami kay kami ang ginpili ang mag-obra sang song para sa Iloilo City. And we're very honored na makashare kami sang talent namon for the people of Iloilo City. As one of the JPT Uswag artists, we would like to thank Mayor Jerry Treñas for giving us the chance nga para mapakita ang amon nga mga talent kag ma-share sa mga Ilonggo.
Siyempre ginapangunahan ni Mr. Roque Magsipok, Mark Daryl Espinosa, and Maestro Argel Resurrection sa matahom nga arrangement permi sa kadagwa sa amon nga kanta. Especially nga mga natagan magamit chance nga mag-compose para sa Iloilo City. Thank you, Gid Mayor Jared And Reyes. also kay Ma'am Raisa. And sa tanan nga SOCMED team, madamo gid nga salamat sa inyong nga time and effort sa pagbulig sa amon. Para kay Mayor Jerry Treñas, Nalipay gid ko sa aton uswag artist, no? Partners naton diri sa syudad. Kag may ara man sila yang program para magpabakuna ang tanan nga pumuluyo. We will continue to work with you and we are very thankful nga may programa kamo para nga magkaintindi sa aton nga pumuluyo. Ang importante siguro diri sa syudad, ang kada sektor magbinuligay gid. Kay kung kada sektor magbinuligay para sa akon, mas madasig naton ni matapna ang COVID-19 diri sa aton sa syudad. ang pagpakita sang talento kag abilidad sa mga Ilonggo artist ang simbolo man sang kapag-on sa mga Ilonggo sa pag-atubang sa pandemya. Diri man makit-an nga bisan lain-lain ang ginhalinan, may isa ka tinutuyo ang grupo, ang maghatag inspirasyon sa mga Ilonggo. Uswag, Ilo-ilo, bangon bago, Ilo-ilo. Uswag, Ilo-ilo, padayon sa gihapon. Uswag, Ilo-ilo, bangon bago, Ilo-ilo. Uswag, Ilo-ilo, syudad ko, ipabugal ko. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.